iyagin looban. Ang panyo nga may sinuratan, kinsulong ni Inday kay may na sinahan. Ang nasisinahan, ang nauritan ni Inday, kumulaan sa ngawaray katuban. Ang panyo nga may sinuratan, kinsulong ni Inday kay may na sinahan. Ang nasisinahan, ang nauritan ni Inday, tumulaan sa ngawaray katuban. Sekreto ang ira kahuli, insulod ang kwarto, ang sinulod-sulod, ang tiyan linuho, ang siksi nga mermi, iniya